Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Siyudad San Bacolod na may pinakamataas nga kanamuon sang na-record ng COVID-19 positive kahapon nga daw. Kapitan sang Barangay Singkang Airport kag iya asawa nagpositibo sa COVID-19. Sa balita nasyonal, pag-usar sang traditional Chinese medicine nga Linhua King Wen, wala ginrekomendar sang mga doktor. Whole departure order para sa matagas nga opisyal sang PhilHealth ginaduso sang Kamara. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Durans. Ang atong mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Good morning! Happy Thursday, Action Boy. Ang pagbabalik natin nga duwa. Gani. Ako lang gali. Kaging kalaw ikaw. Nagpasinga. Siyempre, kalayo pala sa Singapore. Yung skateboard ko lang na. Good morning. Watching Good Heaven Heaven. Dennis Richard Tibor Roma. Hello, good morning. Zenaida Aniceto. Mayang aga ko na Action Radio. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning, man. Mga ko na, hindi mga kababata, mga lumanghod sa akon, mga dito na to sa amon sa bago. Correct. Maparinti na mo na. Kay taga-bago mo. Correct, Sakop na ni Action Boy, tanan na taga-bago. Kay Ma'am Gladys Panganiban, good morning Action Radio. Salamat sa pagpukaw kapag upod sa akon halin alas 4 sang kagahon. Wow. Kita pa nagpukaw siya. Then, sino pa Action Boy? Alex Fuentes, good morning. Sa kay Angie Jimeno Halandone, good morning Action Boy, Action Eden. Greet ko lang upod ko si Dina. Kag nang nene nga gapang laba, aga pa. Grabe, bak. Ako sa bagay Kay para mag-init karon, mahalay dayon. Sa bagay ako kay naaga pa namunlaw na kuya. Oh, wow. Aga bigin labhan ko. Ginhuluman mo. Huluman ko pagka abugtaw ko pamunlaw ko. So tapos mo karon balik ko karon na lang. Hindi manghalay pa ko. Abi ko nakapangalay. Ay, bay po pangalay. Grabe. Pinaka oras ang agwan pa. Dennis, sige. Good morning, Action Boy. Ko lang kay Dennis. Kaga good morning, Ray Jantan Villalon, ang Vice President. Jocelyn Arcevita Olac. Nagapamati man. Christine Minies Villalobos, of course, isa naman sa aton nga mga Energy Fans Club nga member. Correct. Kadamo na sila. Gitugay, may tarp na ganyan. Yan. Ronnie Vega, kag Richard Espeleta, good morning, watching live from Tawau, Indonesia. Wow. Crew ko no sang BTS Capella. Sige, ekara. Kay Nelny Realista, diras dalo, Action Boy, nagapamati. Geda. Yun Nelny, ko lang gani. Vanessa Mayo, watching while at the car show. Wow! Good sunny afternoon from Minnesota. Good morning, guys. Happy Hump Day diri sa amon. Anong Hump Day man? Hump Day. Amot mo ha. Bukol. Energy vibes. Where are you guys, lol? Okay. Kay Michael Season, good morning. Keep safe. Kay Rodney Carmona, ako nasang sumag. Happy listening kay Ruel Silva sa California. Si Elmo from Medina, Parañaque. nalaktawan mo Action Eden. Ay. Si Sir Elmo Medina. Hello, good morning. Sakay din ka na to? Michael John Season, tapos mo na, no? Correct. Ano naman na nga hairstyle Mami Ed? Tara na lang yung job. Pati earrings sa mga hair. Tapos babae, yun ako bala. Magiging siyang uso subong. Ama siya may
Wag-wag na siya tawag. May wag-wag-wag-wag siya. Ng mga K-drama inspired na mo. Ay, ana? Ang ayan mo ka. Kaya, ako do, kada ka Koreana, sa dating mo kay ina. Ang ayan mo ka. Ay, ngayon Bisan ano ka man lang ito, makakayan mo si mo. Thank you so much. Te, Di ka na? kay Olive na action boy. Olive Prado Gargaritano, good morning man. Sa kay Ems Aboso, may aga. Ems, good morning. Kaluto ka na da. Siya na naging mo. Siya na nagsuggest na. Wala. Ako lang niya. Ay, mo na yan. Busy pa siya subong luto. Magluto siya subong daan, prito, naka-face shield. Wow. Okay, Para hindi matabsikan sa kwan. May mga other benefits. Galing, para hindi ka face shield. makalasang mantika. True. Sige. Standby na sa aton mga balita lokal diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:10. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpanguna ang siyudad sa Bacolod nga may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 base man sa pinagkauli nga data nga gipagawa sa DOH-6. Nagawa sa datos ng DOH-6 nga Bacolod may 52 kabago nga kaso kay sundan sa Negros Occidental nga may 17. Ang probinsya sa Iloilo may 12, siyudad sa Iloilo may 9, Antique 2 kag Capiz 1. Sa Negros ang Western Visayas may 96 kabago nga kaso sa COVID-19. Nagdangat naman sa 3,074 ang kabilugan nga kasos ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa records ng DOH-6, nadugangan sang 96 ka COVID-19 cases ang Western Visayas nga ginalakipan sang 91 ka local cases kag tig-isa ka apor kag LSI. Ginanunsyo man sang DOH-6 ang 4 ka napatay nga ginalakipan sang duha sa syudad sang Iloilo kag tig-isa naman sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang Western Visayas may 46 nga death toll sang COVID-19. Ang syudad sang Bacolod ang nanguna man sa may pinakadamo nga recoveries nga nagdangat na sa isa ka gatos. Ginsundan sa syudad sang Iloilo nga may 7, 5 sa probinsya sang Iloilo, 3 sa Aklan kag isa naman sa Antique kag Capiz. Ang Western Visayas ang may 117 ka naka-recover kung may kabilugan nga 1,390 ka recoveries. Ang DOH-6 ang nakapagwa sang 1,009 ka laboratory results nga may 93 ka bag nga positibo, 9 ka repeat test, 107 ka negatibo kag wala sang repeat test. Ginanunsyo man sa DOH-6 nga 51% sa mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas ang in-classify nga local cases. Sa press briefing sa DOH-6, ginpahayag ni Regional Epidemiologist Dr. Jesse Glenn Alonsabe nga ang syudad sa Iloilo ang may pinakamadamo nga na-record nga local cases nga naglambot sa 600. Ginsundan ini sa syudad sa Bacolod nga may 349, probinsya sa Iloilo nga may 270, Negros Occidental nga may 212, Guimaras 31, Antique nga may 24, Capiz 17 kag Aklan nga may 9. 32% naman ang locally stranded individuals, kag 17% ang returning OFWs. Bulan sang Hulyo, sang inanunsyo sang DOH-6 nga may low-level community transmission sang COVID-19 sa Western Visayas. Ginkumpirma naman ni Barangay Singkang Airport Kapitan Rosina Distrito nga nagpositibo siya kag ang asawa sa COVID-19. Sa Facebook post ng kapitan, Sabado nga adlaw sa naglain ng iya pangmatsyag rason nga nagpaswab sila nga duha sang iya asawa kag kagabi gid lamang nagwang resulta nga positibo sila sa masakit. Ginpasiguro sang kapitan nga matapos nila mabatyagan ang sintomas satong Sabado, gilayon silang nag-isolate sa ila 4 ka mga kabataan para sa safety kag malikawan ang posibilidad nga transmission sang kagaw. May angot sa
sa operasyon sa barangay, ginpasiguro naman ni distrito nga padayon siya nga magserbisyo tungod regular ini nga may komunikasyon sa mga opisyal sang barangay kag empleyado sa BHERTS, barangay health workers kag workers sa barangay emergency rescue kag iban pa nga nagahatag serbisyo sa barangay. Ginklaro man ni distrito nga wala niya makontaminate ang barangay hall kag iban pa nga staff sang barangay tungod ginasunod ang tanan nga precautionary measures. Sa karon ang contact tracing nga nagapadayon sa posible naka-close contact sang kapitan kag sang iya sini nga asawa. Sa ibang baraton nga balita lokal, naglambot sa 52 ka mga barangay sa Negros Occidental ang paidalom sa karon sa virtual validation sa Philippine Drug Enforcement Agency agud may buluan kung mahimo na sila deklarar nga drug-cleared barangay. Suno kay PIDEA Negros Head Nicolas Gomez, bangod sa nagaparayon nga COVID-19 pandemic, sa baylo nga magpatayon sang on-site validation, ginpakamaayo nila nga ipatayon ini online agud malikawan nga maglapta ang virus. Dugang pagin paisol man sa Provincial Oversight Committee ang natalana nga deliberasyon sang 52 ka mga barangay nga na-schedule kuntani sa September 2 kaupod ang Regional Oversight Committee, PNP, DILG, PIDEA kay iban pang ahensya. Palayag ni Gomez sa piya kami kabudlayan ang proseso, ilang inasiguro nga insakto ay natrabaho kang hindi lang para sa compliance. Sa iban pa nga balita lokal, ginakondenar naman ni Bishop Gerardo Alminaza sa Diocese of San Carlos ang pagpatay sa aktivista nga si Zara Alvarez. Sunod kay Bishop Alminaza bilang human rights defender, hindi makataong pagpatay kay Alvarez bangod wala ginpaagi sa due process. Sa karon nagapangabay si Bishop Alminaza sa mga kapulisan sa idalom sang BCPO nga maghimo sang maid-id nga investigasyon para matagan sang hustisya ang pamilya Alvarez. Ginbasura naman sa Bacolod City Prosecutor's Office ang kaso ang ginbasaka batok kay Kapitan DJ Tanista Sr. sa Barangay Alangilan kag 20 kay iban pa angot sa ginaligar maanomaliya nga paghatag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Ginpahayag ni Tanista iya ginakalipay ang pagbasura sang kaso bangod wala sang mabakod nga ebidensya batok sa ila. Nanindugan si Tanista nga wala ini sang missing ko ang ginkuha sa mga benepisyaryo sang SAP kag wala man nagapamulitika. Lakip sa ginpasakaan kaso mo si Kagawad Michael Solano, Barangay Secretary Lerma Magan, 5 ka mga staff sa barangay kag 13 ka mga surveyors. Sunod sa kapitan, wala na inisang plano mag-file sang counter charges, apang may mga volunteer teachers nga posible mag-file sang kaso, batok sa nakakusar sa ila. Gipahag ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales, ngayon una kaso angot sa SAP ang ginbasura sa Bacolod. Wala sila kuanya ebidensya, mabakod nga ebidensya. Nabinsyo o ginpakita nila sa prosecutor. Si Kapitan DJ Tanista Sr. sa Barangay Alangilan. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot naman sa 408,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ang nakuha sa isa ka high-value target sa siyudad Santa Lisay. Sa basta operation nga ginpatigayan Santa Lisay kag silay PNP kahapon sang hapon sa Purok Mapalaron, Barangay Zone 12 sa nasambit nga siyudad. Ang nadagpan ang ginkilala kay Raymond Horario sang Purok Ipil-Ipil, Barangay Mambulag, siyudad sang Silay. Nakuha kay Horario ang 11 tanan kadalag nga sachet sa ginasuspetson Cebu nga bulubanta nagabugat sang 60 gramos. Si Horario ang yara karon sa kustodiya sang Talisay PNP. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa ato naman mga
Pagkusar sang traditional nga Chinese medicine nga Linhua Qingwen wala gin rekomendar sang mga doktor. Samtang hold departure order para sa matagkas ng opisyal sang PhilHealth ginaduso sa Kamara. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Life Extension. Okay? Sige. Okay. Good morning kay Kagawad Peter Noble. Way pa kamo kakilala ni Kagawad. Roy, Gawad. Morning. Kagawad. Si Kagawad Roque Nesia dira sa Barangay Pahanukoy Maayong Agaman. Marjorie Villaflor Tipsay, good morning. Kay sa manghod ko sa Saudi. Si MC Duran ang yading profile name mo. Sige. Helen Wasnaw kina si Vanessa Mayo na tingalay kung niya ka panglaba ka pa. Si Sir Boy. Amo na gani, tagpila Gabaton. 48,000 to iya bala yung washing machine. Hindi ka na maganaan maglaba. Gabaton pa gani labada. Dugay-dugay, batayin niyo bala. Barato lang siya, boy. Basta inyo lang ko ng habon, kaya siya lang baka-baka pang laba. Alex Fuentes, of course, good morning. Kasi Alan Braza, James, good morning ko na watching from Balay. From Balay. Balay. Syempre. Si Richard Velo, mo ni siya. Si Richard. Okay man Okay man ko na. Jano Estrabon, good morning ko no. Ano ni? Brianna. Sige lang. Jocelyn Kalamaan, masunod mo. Celio Katubig, watching from San Carlos City. Karen Kadungo Dusaran, watching from Silay City. Helen Huasna, hump day ang ginagamit na description kaya ara sa tunga-tunga sa simana ang Wednesday. Ay! Si Helen. Tsakto now. Si Helen ang nag-explain. Hump day. Midweek. Midweek. Ay, amo na gali. Kaya hump day dito. So, kay Wednesday pa lang dito sa Amerika. True, correct. So, Tsakto no, hump day, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Midweek, correct. Girlie May Atong Salazar, good morning man. Cory Vidaha, morning man. Exactly, hambal din pa niya sa Mayo. Tiyan tsakto. Good. Amo siya dapat. May mga natunan man ta. Diba? Amo na give and take lang. Abi ko, anaya ko na iyan adlaw sa mga hands back gali na yan. Layo man na yan. Pray over. Abi ko kanina mga bukol. May mga pares sa ako ang tabla may bukol. Abi ko adlaw ko subok. Abi ko yung nasa ham plus dalan. Oo. Pwede man ham sa dalan. Ako yung ari ham ko yun. Kita nyo man da. Stock knowledge na siya mo. Kay Elizabeth Casuyon, hello, good morning man. May Saison, good morning. Daniel Barredo Valientes, good morning ko no. Kay Joe Art Halandoni, kay B-Boy Lumberyard ko no nagapamati gid samtang nagapangape diri sa Hinubaan, Tabok Suba. Brett Hartonato, good morning watching from Antipolo City. Rada Blas Tauban, nagapamati sa news mo. Tita Jean Gorosin, good morning Action Eden kag Action Boy. Kay Tito Raymond Ledesma dira sa San Carlos City. Giselle Franco sa Maaw, good morning man. Kabalo kaya ba? Bisan good morning lang din nakabalo. Abala ko niya, kilala ko ni sila ya. Grabe. Tagabago. Grabe, hindi pala mga Renatics. Mga tagabago, kilala ito na ya. Renatics labas. Siling ni Davis niya, ay, okay, amo na gali. Di ba? May natunan mo ka mo. Napaay siya. Napaamo mo na sa emoji. May mo na emoji da. Nakapaminsar gid siya. Hans, tingin na, Hans Albert Hosmil, from Hosmil family. Sige. Kag kay Ma'am Mirna Onofre Claud, good morning man. Sige. Kag, of course, kay Rose Wenner, dira sa may Germany. Good morning. Kag kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Wow, mga bonggaan sa Renatics International. International worldwide. Good morning da kay US President Donald Trump. Hindi kayo magano sa kanya. Kay President Vladimir Putin. Sir Howard there.
Sir, if the vaccine is okay, you torok-torok. Si Vladimir Putin, gali mo siyang richest man gid kung tanawon, di mo sa mga politiko. True. Siya, Pero ang grabe pinaka- man action boy nga risky man actually sa vaccine nila, no? Kay bata niya ang ginpa-vaccine. Hindi to do fake news to. Hindi to yung fake news to yung ikaduwa, yung nga na-denso, yung iya, yung bata, yung sa ikaduwa nga turok. Wrong to ya, wrong. Fake news niya kay silang sa ikadua kung nga dos sa bata ni Putin na patay na Oo, bata. na-denso. Ala pala yun lang, hindi man ninyo pagpangabaya. Fake news to yan. Fake news to ya. Kay guro mga ang Russia guro mo una makapagawa vaccine mo. Oo, lapit na lang din sila action boy. Actually, tiara na sa ila, kinanlan lang di ay approve sang FDA. FDA. Kaya mo na nga guro to prove nga why delikado ini ang bata ni Putin mismo amo ang una nga nagpa bakuna. Oo, tinagpasalig man sila nga tagaan nila supply in Philippines kay si President Duterte gid ako action boy ang Ang una una. nga paano man. Oo, tiyan mo manaba sa iba pang unahon sila mga officials blaha. Ya, balsa iban. Ya, kung may bakuna ka ni unahon na ni official. Correct. Kung para kung may problema, kung di silang patay, ano to man daw? Walain, no? Ikaw na, yun mo. Tsak to man kahit sila lang danay do. Grabe, no, sa subong nga mga tiyempo, action boy, do, ang tao, paidalom na sa trial, mga clinical, mga pagtuon, sa una, mga amo lang mo. Correct. Stand by sa aton mga balita national. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa bala nga sa sini nga panahon man, importante kayong lawas, agod malikot. Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sa mga balita nasyonal. Wala ginarekomendar sa Philippine College of Physicians ang pag-usar sa traditional nga Chinese medicine nga Linhua Qinghuan bilang bulong kontra COVID-19. Sunod kay PCB Vice President Dr. Marical Limpin, hindi man dapat pag-i-prescribe sa mga doktor ang herbal medicine bago dura pa sa pagtuon nga nagapakita ang epektibo ini kontra COVID-19. Una, ginaprobahan sa FDA ang paggamit sa Linhua Qinghuan sa Pilipinas apang hindi sa COVID-19 kundi dapat mayara sang prescription gikan sa doktor antes ini nga mabakal. Ginpaatag ni Limpin, mayara sang side effects sa isa ka tawo kung mag-inom sa among bulong, ilabi na ang may mga hypertension o kung may sakit sa korason, kag posible makaapekto sa blood sugar para sa may mga diabetes. Sunod pa kay Limpin, ang among bulong ang hindi ordinaryo nga herbal medicine, kaya ginausarin ni sa China para sa pagbulong sang ubo kag trangkaso. Una ang ipalayag ni Dr. Francisco Kit Navarro nga ang among bulong ang para sa sintomas ng COVID-19 kag hindi pangontra sa virus. Ginpangabay naman sang manubong nga panalgan sang Kongreso sa Department of Justice nga tunaan ang posibilidad nga pagpaidalom sa whole departure order sa mga matagas nga opisyal sa PhilHealth Insurance Corporation. Sa joint hearings ng House Committee on Public Accounts kag House Committee on Good Government and Public Accountability, ginsuestyon ni Aklan Representative Chodorico Haresco nga ipidalom sa HDO ang mga executives ng PhilHealth tubtob sa mga regional vice president. Inibagod na balaka ang mga mamalida nga magpadulong sa iban nga pungsod ang mga ini sa tunga sang anomalya nga ginahaboy sa ila. Apang ginpahayag naman ni Cavite Representative Crispin Remulla nga hindi mahimo nga ibutang sa HDO mga matagas nga opisyal sa state insurer mangod wala man sang kaso nga ginpasaka batok sa ila. Nagbayad ang PhilHealth sang 367 milyon pesos sa Philippine Red Cross matapos nga nagpaandan si Senator Richard Gordon nga isuspend ang COVID-19 test kasunod nga nagadako ang balayran sang gobyerno. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, nabayaran na sang PhilHealth ang PRC sa tong Martes. Ang adlaw ginpakabalaot ni Gordon ng PhilHealth bago sa ginaligar mga anomalya sa ahensya.
Sunod kay Gordon, ang PhilHealth mayara pa sang balayran sa PRC nga masobra 481.3 milyones pesos. Sunod kay Verhiere, padayon sila nga nag-partner sa PRC para malikawan ang mga isyu sa palaabuton. Ang PRC amo nagpatigan sang 40% sang COVID-19 testing sa pungsod. Ginpaatag ni Gordon, sa idalom sang ilang kontrata, ang PRC ang makabaton sang 100 milyones pesos nga cash advance, ka ang pondo ang dugangan sa tion nga magasto na ang 40-60% sang pondo. Ang pondo ang inausar sa pagbakal sang COVID-19 testing kits. Sa iban pa nga balita national, liwat naman nga ginpaintra ang Korte Suprema nga ginhingi nga manduan ng Malacañang nga ipagwa ang records sa kayong lawas ni Presidente Rodrigo Duterte kasunod sa alegasyon nga nagbiya ini sa pungsod sadtong weekend. Si Attorney Dino De Leon nga ang petisyon sa Korte ginbasura nagligan nga bulan sang Mayo, ginengganyo ang tribunal nga resolbahon ang iyang motion for reconsideration. Una nga ginpanginwala ni Presidential Spokesman Harry Roque ang alegasyon nga nagbiya sa Pilipinas ang presidente, kaginklaro nga si Duterte ay naka-perpetual isolation bilang proteksyon sa COVID-19. Nagpabutyag naman sa pagkadismaya si AFP Chief Lieutenant General Gilbert Gapay matapos nga wala panahatag ang hustisya sa 4 ka mga soldado nga napatay sa kapulisan sa shooting incident sa Hulo, Sulu sa tong Hunyo 29. Sa Senate hearing, inpahid ni Gapay nga malapit 2 na kabulan ang sang natabo ang insidente, apang ilagin kakibot matapos nga wala man sang kaso. Sa pihak silid, galaom si Gapay nga may pagligwat sa disposisyon kag mahatag ang hustisya nga ginapangita. Duha pa ni Gapay, handom sa pamilya sa mga napatay nga soldado nga may baluan ang kamaturan kag mahatag sang hustisya sa ilahi mata. Sa nibuluan ang siyam nga pulis sa Hulo Sulu PNP ang idalom karon sa restrictive custody sa Campo Crame kag yara ang ila presensya sa Senate hearing. Ginpahayag naman ni Senator Francis Tolentino nga dapat ang siyam ka pulis nga imbolbado sa Hunyo 29 nga shooting incident sa Holosulu nakasuksok sang detainee shirts sa baylo sang uniforme sang pulis sa pagtambong sa Senate hearing. Sunod sa senador, wala nagakabagay para sa siyam ka pulis ang magsuksok sang uniform sa Senate hearing. Bango nagasimbolo ini sa autoridad kag nagagwa nga wala ginarespeto ang kamatayon sang 4 ka soldado. Sa piyak nga bahin ginkontra naman ni PNP Chief General Archie Gambo ang pahayag ni Tolentino kag gininsist nga ang Senate hearing is a formal gathering nga nagay-require sa pagsuksok sang uniforme. Ginklaro man ni Gambo ang siyam ka pulis nga imbolbado sa Holosulu shooting ang naka-restrictive custody kag hindi detained sa Camp Crame. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Inyong ipapatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.